Baluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa Antes ang San Nueva Saga. Pabalikan na sa aton sa pagpangalaga na diri sa palatunturan bombohanay big time. Tinaligdan ng adlaw banwa ginaprobahan na sang mga lawmakers ang hagna nga nagamando sa mga telecommunication companies nga igarehistro ang sinuman nga magabakal sang subscriber identity module o kon SIM card. Kay aprobado na sa Senado sa second reading pagkatapos nga makakuha sa 250 ka mga nagboto pabor, anom ka mga nagpamato kag isa nga nag-abstain sa House of Representatives. Siling ni Senator Grace Poe ang pinuno sa Senate Public Services Committee. Siya ang nagalaom ng immediate passage sang proposed SIM Card Registration Act o kon ang Senate Bill number 1310 ang makabulig para nga makadeter sang mga krimen nga ginakometer gamit ang mobile phone kag iban pa nga mga electronic devices. Kung mapasar into law, ang hagna magamando sa mga SIM card users panga irehistro ang ilang personal information with telecommunication bodies or authorized card seller by presenting valid documents and ID nga gin-issue sang aton nga gobyerno. Nagalaom ang ining nasambit nga hagna nga makurb ang mobile phone and electronic communication aid crimes kagay sa mga text scam padulungan na sa mga terrorist activities. Kaya ting iba na dara, magamit na sila cellphone mo, ito pada nila sa bomba o na so naka-vibrate. And tawagan to ang number para malupok ka to ang bomba. Nga mo ning ginagamit sang mga nagahimo sang terroristic activity. So, amo ni banwa ang ginaduso sang tinalikdan na palang nga dapat mapasar na ini siya into law. Ang mga menor de edad nga nagagamit sang cellphone nga mayara sang SIM card dapat nga makaparehistro man gamit ang ngalan sang ilang nga ginikanan o kon guardian. Nagligada palang komporme na nadre ang hanaya sang militar because ini nato na sinimalipod manigar banwa kada mo man sang SIM card ang mga miyembro sang New People's Army. Kaga syempre ban pa nga mga nagaplano bala mga nagatuyo nga maghimo sa nga terroristic activity amo ning kalabanan na gid nga mga ginagamit. Nga nabilin nilang bomba, dason na naka-vibrate to nagatapik nga cellphone, tawagan to nilang numero, lupok ang ini mga ginagamit nila. Ang iba na sila dira mga improvised explosive devices sa bala or siyempre sila man lang ka nagahimo. I-check na to na from 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, Bombo Cherry Grace Santillan sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, aprobado na sa Senado ang second reading sa Senate Bill number 1310 o kung ang ginapropose bala Bombo Erlin nga SIM Registration Act. So suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, nagasuporta gid siya sa amo ina nga bill bala o kon law nga ginapasa sa Senado kay syempre para maprotektaran man o kon secure man maladayon Bombo Erlin kag mabalaan kung sino ina ang mga gagamit sang SIM card.
especially ang New People's Army o kung ang NPA gagamit sa mga sari-sari o kung madamo nga SIM card. So paagi sinisang amo ni nga act nang makabulig nga makabalo baladayon kung sino ang gapanag-iya sina nga SIM card. So amo na Bombo Erlin ga ano gid sa ga suporta gid saya nga mapapasar na ni as law ang amo ni nga Senate bill. So, no need, ang balyaman nga, no need ko na magpakulba hatag sa mga IDs kung wala man lang balalain nga obra. Correct. So, amo na nga, kung may ano ka man lang, kung mag-consume ka man lang sang, o kung magbakal sang SIM card, ihatag mo na lang imo nga information o kung mga IDs bala Bombo Erlin kay para makilalaan man. O, kag dapat siguro sinay nang ilimit kita bala nga tag-isa lang ka numero. Isa lang ka numero per telco bala bomoche per individual. Kaya ting iba na dara, isa na tod bagparehistro pero kung damo ka numero makapang-scam ka man gyapon. Yes, Bombo Erlin, especially subong no nga sa aton palang gani ga may mga gasend na bala sang mga text, emails o kung tawagid Bombo Erlin nga Correct. mga scam balahaw. Pero So, dadara mabala- silingan niya, amo niyo magsulod ka sa mo nga trabaho. Kada ko sige mga sweldo, i-open ba lang amo nga link. Gakatingala, nakita kay man na numero man ang nagapadala sa nga mensahe, hindi man niya computer generated ang message. Ang iba na dara, may ngalan na gidya sa nga receiver sa puno. Di paano na nila, binakilala nga ang amo nga number na ginapanagyahan sa amo nga tawo. Yes, Bombo Erlin, na ara padaan ang pangalan tabala Bombo Erlin, mag-send sila sa message ti kung ikaw nga wala bala ideya, ti syempre tumukon mo man na ang text messages o kung ang link nga ginahatag simo. So amo dira nga ang paagi sa mga scammers kag mga cyber criminal bala Bombo Erlin nga makuha ang aton nga information kag ma-access nila ang mga bank accounts naton kag mga information nga ginakinanglano nila para mang scamman sa iban nga tawo. Kung sa bagay, kuway ka man lang yung maginahimo, way naman sa nga dapat nga kadlo ka na sinindiri. In fact, sa iban nga mga pungsod, dadugay na niya gina-implementar. Pagbakal mo ya sang SIM card, gina-registro, ina. Yes, tsakto gid Bombo Erlin, no? Kay para matrace up man bala ang aton mga ginapang obra, especially sa mga illegal bala nga ginapang obra sang mga kriminal. Okay. So, Bombo Erlin, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte sa 303rd Infantry Brigade Commander. I think ano to no, with regards sa sa Senate, ito gina-propose man may mga different mga versions and ang final ni ang House bill nila. So ang ini-act requiring lang naman yung registration of SIM card. Yes, sir. So ko sa akon, ng kwaon ng ang side ko. This is my personal view, no? Hindi man ita overall pa man. But ako, no, support kami ni sa sa amo ni nga bill dahil ang man requiring naman nga kung magbakal ka sa imong SIM card, you have to may mga requirements na dire, no, to yung identity mo. Certain, so may mga police clearance ka or any identification, may pagkabado ko, no, if I may recall, may mga requirements na, no, nga ipakita ka ng mga identifications. Example, the driver's license or any, mga kung may ID ka, voter's ID or example, tong national ID card natin or anything, no, para mahatagan ka o mabaligyan ka sa SIM card mo. So again, we support para makita dahil bala na to ng ining subong with the technology dahil ginita take advantage mo lang abin no ang paggamit sa technology, especially sa cellphone. So may ara ako nga kung prepaid lang before wala na gina-require sang
mag-purchase ka, wala naman gina-require mo isang identification, latter identification. So with the app, at least maghatag ka, no? And ma-determine, no? Na yung abuse, no? Paggamit sa synonymous na paggamit ka SIM card through call or through text. At least ma-untat na ang ining mga practices nga amo nino nga ginabuhat. So somehow overall sa security at least may ang identification lang importante, no? And then kung makuha ko man ini sa provisions, gina-require ang seller, including doon sa, I think, mga service provider, to provide yung mga data later on na nga kung ikaw nag-purchase ka mo ng SIM card na mabalaan nila, no? Ihatag sa gobyerno. But again, may provisions man nga ang informations about sino nagbakal or being provided by the mobile provider is may mga safeguard man ini, no? Ipabuhat na hindi man basta-basta ang mga data ihatag lang kung wala man sing request man, no, appropriate request or mga orders ang korte. So kami nag-support kami, especially na ma-register yung mga prepaid and postpaid SIM card makabulig ni sa aton overall sa security, no? And then to prevent unscrupulous na paggamit bala na ito dahil nagdamo na nailiko, no? Hindi na rin matrack sa aton service. How about, sir, kung ano naman ang advantage para sa inyo, sir, nga malocate bala, sir, ang mga NPA, especially gagamit sila sang tigdamo nga SIM card? At least ma-deter, no? Kung magbakal ka sa SIM card, kung may mga i-require ka sa identification mo, so at least somehow ma-deter ni sila na gamiton, ano? At least kung magamit man, siling ko hindi man ma-trace natin ang whereabout, wala man na sa amon. Tungod nga kung gamito na mo na may mga requirements na. So may mga requirements na kinahanglan bago i-provide man siyang service provider. So I think may mga safeguards man ini. Amo man nakadlo nila, no? Kasi ko kung wala ka man na intent, criminal intent or evil intent, na mahadlo ka magpakita sa imong identification upon purchase. Yung tamang identification upon purchase sa SIM card. So, amo mo lang ng question, no, na dapat mapawangkot nga mahadlo ka kung wala ka man lang simula yung buwasan. So, mayo gina dapat sa mga telco gini nga order nga pagbaligya nila bala bumbo-che ilang i-rehistro na. However, may mga nagabaligya galing nga sa SIM card nga wala balaya sa outlet bala sa mga telecommunication company. So, dapat makadto na dito ang nagproseso o nagabakal sa mga SIM card and then iparehistro. Iparehistro man lang na sa imong ngalan. Yes, Bombo Early, no? Kaya para ma-secure man ang safety bala sang information sa mga pumuluyo kag malikawan man ang mga krimen kag ang mga dutay man balang mga scammer o kung madula gid ang scammer sa pungsod Pilipinas, Bombo Early. Iba niya kadamon sila na yasang number mo. Especially sa una to bala nag-uso to mga textmate at to nga pang sasko bala. Nagapretenda sila nga laing nga tawo. Yes, Bombo Orlin, may ara man gani nga ara ba lang may kwaon ka kuno sa nga package tapos pangayuan ka sang number ti kung magpati-pati ka dayon ti wala mapadala ka kwarta ti luoy ka gid, Bombo Orlin. Oo. So kung mga nakabato na sa kamang nga mensahe hindi gid nila pagsapakon. Ilabi na inabalang nag-congratulate sa imo balang nga nagdaog ka sa buwan nga raffle. Kay may proseso ka, padala ka kwarta to. Padumdumon mo gidanay, nag-intra ka sa raffle o kung wala? Yes, kung sakto, why ka man lang Bombo may ginintrahan, meaning why na yak ka maturan. Hindi na pagpatihan ng amo ng mensahe. Yes, sakto gid, Bombo Early, no? Kung ikaw na lang gid mismo, hindi ka gid matingala nga may dagdaog ka pero wala ka man gali may ginintrahan. Correct.
Sige, Bomboche, thank you, Ged. Yes, Bombo Arlene, inilama ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bomboche Grace Santillan. Pantayan natin na kaya basta aprobado na nga na sa secondary reading daw formality naman lang na ang third and final reading kaya kung pasado na sa secondary reading meaning nga tapos na ang deliberasyon. However, dapat lang gid ang masiguro nga hindi man magamit bala sa iban ang ini mga impormasyon nga ginhatag nato sa mga telco kay iba na dati ginagamit sa mga malain nga mga elemento bala sa ato nga sosyedad. Pero kung ang katuyuan na sini mapunggan ang ini mga nagapang-scam ba pinagi sa text kada mo sa mga SIM card nga ginagamit nila para nga makapangabiktima sa isa nila ka para sa isig nila ka pareho ini siya ang bentahagi na para sa aton tanan. Pada sa bagay kung ay ka man nga ginatago na dara way ka man na dapat yung kahadlokan iba na ganiya permanente ginaila yung contact number kung daw daan na ganyan yung mga SIM nga hindi ka nakahaluson makabaton bala sa mensahe. Kung makabaton ka man mensahe, tama ka delayed, kadto ka lang sa imong nga telco and amo man na ang imong mapailis ka sang SIM card, daw bayad ka man lang na 100 siguro. Dason ang number amo man gihapon. Kaya tingiba na dira kabudlay naman na bala mag-inform sa imong mga contact ka bala. Kung nagkaisa sa kakita ilis ka number, imbis nga maparyente mo pa, makakontak ka sa imo, hindi nila kakontak ka, naglay naman ang imo nga numero. So, kung mayra ka dira SIM card, na sundo medyo nang daan-daan na, ang imo gusto yati, ang imo mga contacts to, amo man gyapon, ang hindi mo na bala pagpadalaan mensahe, ang gusto mo mag-ilis, kaya daw apektado na be ang pagsigap niya sa pagpangita niya sa cellphone, sang signal rather and do kabudlay na maggabaton sa mensahe kadto ka lang sa imong telco and then paislan mo ang SIM card lang gid ya ang SIM card lang gid amo man nagyapon ng number pero sang ako number ni dalin pa din sang second year college ko siguro after 10 years do apektado na bilang pag higop niya bala sang signal. So, gusto mo mapailis ka number, pero hindi mo na kinanglan inform to mga contacts mo to yung, this is my new number, kindly save this, sa amo na. So, kadto ka lang sa imo telco, and then mambal ka lang mapa-change ko sang SIM card, pero same number gyapon. Bayad ka lang sang certain amount. Kaya kabudlay na nga daan nga sa nangligad bulan, amo ning number mo, pagkasunod naman binulan, lain na naman, pagkasunod, lain na naman, imbes nga makontak ka sa mga tao nga importante daw sala sila kundi ng game mo numero. 14 minutos sa Banwa na Kaligan sa Tanang Kalasan Webes sa aga speaking sa mga ginaprobahan daw laban-laban maiso lagi ning aton nga eleksyon sa barangay kagasumong man sangguni ang kabataan. Matapos nga ginaprobahan na sang House of Representatives sa final reading. Third and final reading, ang hagna nga magapaisol sang barangay and sangguni ang kabataan election nga na-schedule Disyembre 5. Nakakuha sang 264 ka mga affirmative nga mga boto, 6 ka negative votes kag 3 ka abstention. Ang lower chamber sang Kongreso nag-approve sang House Bill 4673 nga nagadoso nga iisol ang eleksyon Desyembre 4, 2023 sa bylaw nga ina siya patigayonon Desyembre 5 subong nga tuig. Ayambot na lang kung naman nakita yung iban nga mga importante pagidya kag dalagko nga mga problema nga ton nga mga lawmakers no. Ang eleksyon sa barangay amo ni sagad nila kakuti Naka-imprinta na balota ang COMELEC sunod nga mga tinuwag hindi naman na magamit. Kadamo sang kwarta ta ginauyangan talang. Iba ng mga punong barangay diri mayaraman na sang reaksyon na dira siyempre para sa mga incumbent nga punong barangay or other barangay officials sao na nila kagapaborable para sa ila
Okay lang na kon performing mga barangay officials pero kung hindi, asos nagalawig ang ganto sa mga pumuluyo. Yara sa piyak kalinya, Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Berlin, sa pagkadugay man sang ginhulata, i-postpone mo lang gali sa gihapon. So, according sa mga nabatian ta, nga mga opinion, Bombo Erlin, ti subong sa isari. Kaya siyempre, tunga na di or kalabanan, gid sa gani. Mismo, no, nagambal nga dayon na lang. Pero kay ara na ang final nga desisyon, kag ti sa dason naman nga tuig. So, according sa isa din sa mga barangay kapitan sa siyudad sa Bacolod, especially sa barangay Estefania, kay Cap Jerry Singson, Bombo Erlin, no? Pabor sa ila, no? Aminado siya. Kag ako, yagin nga, pabor gid sa ila nga, sibong sa pwesto. Kasi syempre, may mga proyekto na sila nga nasuguran mo, kag plano ya, nga sa nabilin nga sa pagigkatuig, i-maximize ang paghatag sang serbisyo o mga basic services sa mga katawhan, sa mga pumuluyo dira sa barangay Estefania kay mga duha ka tuig, no, nagaligad nga na unsami upo na dili bala ang mga projects nila sa pagtalakay man bala pag-aaway taman, no, batok sa COVID-19 kag atin struggle nila amo to kag subong recovery sila nga stage, no, in recovery stage kag ang iya ginapasalig sa mga taga barangay Estefania nga himuon gapon, no, sa gihapon ang iya nga part as barangay captain kag sige mamangot ko siya Ma'am Berlin kung may plano siya magpadalagan, no, ang barya kung gusto sang mga pumuluyo sang barangay Estefania mapadagan siya, hindi iya kay iya gusto, no, kay gapati siya nga serving the people also serving God. So amo lang na, ang mga top performing yang mga barangay officials nalipay gid ni dala na siya kay mapadayon ng ila sini nga pagserbisyo sa pumuluyo. Kag kung ang decision man abi Bombo Erlin tuli, no, dayon abi wala man siya problema dira. Oh. Subong okay man. Favorable ni para sa mga incumbent agi man na Bombo Grace, imagine na mo sigurado na yang extended ang ila yang pagtenera sa pwesto another year mo. Diba, so Yes. non-performing kapadara may sweldo kagyapon for the next 12 months. Yes, Bombo Erlin, kay kalabanan nga daan sa mga barangay officials sa bala. Mula gidya sa nga tawag nga other sources bala sa ila pala nga butian, no, amo lang gid na nakatutok sa barangay. Unless kung mayara up tawid ya sang negosyo, ti okay lang kung patlagan ka, maperde ka, mayara kaya sang palangitanaan. Ang iban, kalabanan, wala din siya. Bombo Erlin. Pero kung sa bagay, walang iba ng mga barangay, dre labi ng mga dalagko, ni balang nga mga barangay, kag malagpada bala, nga karamo na gida sa mga establishmento, kung mga negosyo nga radera, dako man ang ila honorarium. Yes, in fact, gina Bombo Erlin. Ti kung manggamay-gamay ka lang galing nga barangay, makaluluoy ka kay kita wala ka nagigay kwao, no? Pwede rin sa mga dagko, like diri abi sa lapit sa mga mall bala, dako gid ang makuha nila kay makabulig sa mga projects nila, Bombo Erlin, sa barangay. Kagasig ang pag-progress, no? No, sang ila sini nga mga proyekto o kunang pangabuhi man na nila sa mga barangay, especially sa mga kabataan bala, Bombo Erlin. Oo, sige. So pamatian ta bala, Bombo Erlin, ang reaksyon ni punong barangay Jerry Tingson. May pabor. Pero ang batunan sa mga lugar sa pagkita sa akong kaya nagdiritso yan sa Congress. Kag depende naman na sa Senate, kag sa, of course, sa aton nga ang president pa na makabito. So sa tanan nga mga performing kapitan sa barangay, so at least padayon ang ilang nga pag-perform sa ilang nga barangay, padayon ang pag-apay sa basic services sa ilang barangay. Kag of course sa ako in my part, maximizing the delivery of the basic services. Okay. So, Kap, kay tungod nga ang Comelec, sige lang man na yung obra no bisan pang amo na wala pa kaabot ang sesyon, nag-file ka na sa imo, mapadlagan ka ka. At may
may one term pa man ko. So, okay, mabalaan mo ba na kung gusto ka pa sa tao, hindi? Kung ma-feel ko gusto pa sa tao, mapadalagan pa ito eh. So, ma-feel ko na hindi natin, lawat mo kung hindi ka gusto sa pumuluyo. So, depende gali sa bulso. Sa mga taga-barangay Estefania ka, hindi depende sa desisyon mo kung gusto mo pa. Yes po, kaya ko man nagigyan mo posisyon. Pero kung gusto nila, ti Kapitan Japon. Yes. Kung gusto ka sa pumuluyo, Kapitan Japon, nag-enjoy ko mga servisyo sa pumuluyo. Kasi, ang atong na mamuto, sa pagtugod ko, serving people, serving God. Amo na yan pala ko. Yes. So, susubong, kabatigid ko may mga ongoing ka, mga projects, no? So, amo man ang isa sa kaya nakalipay, magulo kay padayon, man sa gihapon, ang pag-alagad. May tansyon kita mag-ahasay sa maximum service sa ating mga pumuluyo. So, may mga projects na ginaduso kita sa kay Mayor Albi. Kaga, I think, positive man siya. So, ano man gusto ko matapos din. So, para gina sa pumuluyo sa barangay, hindi pa niya. Ano subong niya ka, ang ginaatubang sa barangay ng pambaga, bago ka, may struggle na tawag. Ara kita sa recovery, kasi 2 years na magkitag-iyo. Yes. So, ara kita before sa pandemic stage. So, doon ara kita sa stage nga recovery. So, ang struggle na natin kayo, ang atong ginatinuan nga mapadasig ang magkalaudlot ng mga proyekto. May cricket din niya. So, sa tanan nga pumuluyo sa barangay Estefania, kaya rest assured nga ang extended nga term sa kapitan nyo sa Estefania, inikabor sa pumuluyo. Kaya tungod i-maximize natin ang delivery ng basic services para sa kaliwan sa barangay Estefania. Pero kung sa bagay, gadali na ginayan na langkag na gitani mga Pilipino magpatigayon na sang barangay election sa Bombo, Grace? Yes, Bombo, Arlene. Kadamaan gidya sa ato na gusto madayon ang election. Kay mas nami kuno kung tingbanay na lang bala. No? Kaya sa dasunto, kay para tapos tayon. Kag ang mga wala ka perform sa maayo, may plan. Pag-abot sunod na tuig, another extension na naman. Mayo na siguro kung mga lawmakers ang ilagid sa bala pa nung diho na dara nga hagna inang mabutang na lang gid bala sang fixed term sang mga barangay officials. Yes. Para paro na bala sa mga local officials sa naton tatlo ka tuig lang sila. So sa gusto mo yung sa hindi mapatigayon gid na yung eleksyon. Tining sa barangay ang ano pwede lang na makambyuhan niya kaya depende kung may akta republika dara nga ginpirmahan sa presidente kaya ginaprobahan man sa kongreso. Pero kung may fixed term tanay sila, for example, mga punong barangay kagawad tag 5 ka tuig. Pagaligad sila may eleksyon na gid kitaya. Hindi kay balang ni fix mo Merlin, hassle man example sa Congress, sa Senate, kaya gaan pa tempo mula na istoryahan niyo kung pala yun or hindi pa dayon nun. Kay ang COMELEC, mayroon na sila yung pondo para sa eleksyon. Hindi nga gamito na naman for economic recovery. Ang mga balota nga nga ginimprinta nila so good nagligad adlaw basin din naman ay magamit sa surod nga tuig kay may ara na petsa. Sakto gid. Kaso kay pertigid kadamo sang nagboto. Yan na nato na mga balota nga na ipaamak. Sus kadamo kwartang Pilipinas nga ginapanghaboy lang naton. Kagulitan na ma-realize nga perde kita. Dako gid sang kaperdehan. May eleksyon sa mga tuig next year amo managyapon, may eleksyon managyapon. Amo gid. Mas nami nga may fixed tuod nga term no para sa aton nga barangay officials kag sa man sa SK elections from Berlin para nga wala na sang tawag nga atras abante. Mo gid dason ginisol ni 1 year. Ang iban nga mga barangay ang ganing gaugta sa mga pumuluyo, ang agoniyan nila na prolong pagid. Sige sa pagkamatuod kadamo-damo gid Bomberlin sa mga nagapadangat diri sang
ilang mga problema bala sa barangay lang na ha no dito sa Bumorad Bacolod kag sige na tingwaan tagid ma-address kay tungod sa problema man sa mga barangay officials. Sige. Bombo Grace, thank you, Ged. Yes, Bombo Arlene. Ini si Bombo Grace in Baton, nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamang salamat kay Bombo Grace din Dalabaton. So, wati magkaulat ng kita dirang, although kayo lang nagligada sa COMELEC sa mga lawmakers, kindly decide kung ano giba ng kapalaran sa barangay and SK elections antes matapos ang bulan sa Setyembre. Kaya masugod na kami imprintaya kung madesisyon na kamo naka-imprinta na kami ti anuhon ta ng mga baruta nga ina. 27 minutos ang nakaligad sa tanang alas 9 sa aga Philippine Standard Time. Subong adlaw Setyembre 21 aton nga ginadumdum ang pagdeklarar ni former President and the dictator President Ferdinand Edralin Marcos Sr. Pinaagi sa Proclamation number 1081 ang pinakasikat nga proklamasyon sa isa ka presidente sa Pilipinas nga nagadeklarar sang batas militar o kon martial law sa bilog nga pungsod Setyembre 21, 1972. 1972, that is why nga subong nga tuig 2022, kita ang nagadumdum sang ika-50 na nga anibersaryo o kon pagsukat sang deklarasyon sang batas militar. Santo diri sa data kagin pagwa sang Commission on Human Rights. Masobra sa 11,200 ka mga kaso sang human rights violations ang nakometer sang martial law era halin sang 1972 hasta 1986. 3,000 ka mga tao ang napatay o kon nangindulaan o kon nadula way na nakabalik sa ilang pamilya. 2,739 ang nagsuffer sang physical abuse and torture sa kamot sa mga kapolisan kag mga soldado sa idalom na sang nasambit nga period. May kang tanan sa ika-50 nga anibersaryo sang martial law sa Pilipinas. Yari ang special feature para mabalik-balikan naton banwa naging preparar sang Bombo Radio Bacolod. My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Setyembre 21 sa tong 1972 sangin isyu sa nagapungko sa nga presidente sang pungsod Ferdinand Edralin Marcos ang Proclamation number 1081 nga nagadeklarar sang martial law ukon pagbutang sang bugos nga pungsod sa idalom sang batas militar. Sa maragtas sang Pilipinas, hindi lamang si Presidente Marcos ang ginpaidalom ang aton pungsod sa military rule. Antes pa man, ang nagpungko ngay katatlo nga presidente sang pungsod, Jose P. Laurel, ang nagpaidaloman sang Pilipinas sa martial law, pinaagi sa Proclamation number 29, nga ginpirmahan sa tong September 21, 1944, apang nag-epekto pagkasunod na nga adlaw, Setyembre 22, nga ginpadasunan pagid sang pag-issue ni President Laurel sang Proclamation number 30 sa pagkasunod nga adlaw Setyembre 23 nga nagdeklarar nga ang pungsod yara sa state of war batok sa Estados Unidos kag Gran Bretanya.
Kag Disyembre 4 sa tuig 2009 sanggin paidalom sang sadto presidente pa nga si Gloria Macapagal Arroyo ang Southern Province sang Maguindanao sa military rule sa piyak sang rason sadtong natabo nga brutal nga pagmassacre sa 58 ka matawo sang inatudlo nga mga perpetrators nga ang Patuan Clan pinaagi sa Proclamation number 1959 nga ginbasa sadto sa Executive Secretary ni PGMA nga si Eduardo Ermita ginproklamar ang state of martial law and suspending the privilege of the writ of habeas corpus in the province of Maguindanao. Therefore, I, Gloria Macapagal Arroyo, President of the Republic of the Philippines, by virtue of the powers vested in me by the Constitution and by law, do hereby proclaim as follows. Section 1. There is hereby declared a state of martial law in the province of Maguindanao. Ang pinaka-latest nga pagdeklarar sang martial law amo ang ginhimo sang Santo Presidente sang Pungsod Rodrigo Duterte Mayo 23 sa tuig 2017 pinaagi sa Proclamation number 216 ginproklamar ni Presidente Duterte ang batas militar kag ang suspension sang privilege of the writ of habeas corpus sa bugos nga Mindanao bangod sang conflict escalation nga dulot naman sang radical Islamist group nga Islamic State of Lanao ukon ang Mauti Group. Let me just tell everybody that I have declared martial law for Mindanao. How long? Well, how it will take a year to do it, and we will do it. Martial law ukon batas militar sa Tagalog amo ang imposition sang military rule sang military authorities ukon sang presidente sa isa ka nasyon sa emergency kag temporary basis. Ini sa tion nga mapaltahan na ang civilian government ukon civilian authorities nga mag-function sa epektibo kaangay sang kapaltahan sa pagmaintenar sang order and security ukon sa paghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo. Kun may nagakatabo nga lapnagon kag masingki nga pag-riot kag protesta. Or when the disobedience of the law becomes widespread. Sa tion sang martial law, ang persas sang militar amo ang ginedeploy sa pagpuhag sang nagaprotesta ukon naga-riot nga mga pumuluyo. Amo man ang naga-secure sa mga government buildings. Kalagip na ang mga sensitive kag key positions agud nga mapabilin ang order. Tipikal nga nalakip sa pagpaidalom sa isa ka lugar ukon pungsod sa martial law amo ang pag-impose sang curfew, ang pagsuspender sang habeas corpus, civil law, civil rights, kag ang application o kon extension sang military law o kon military justice sa mga sibilyan. Ang mga sibilyan nga madakpan nga nagabaylar ipaidalom sa military tribunal o kon court martial. Sa tatlo ka natabo nga martial law sa Pilipinas, ang martial law o kon batas militar aging patuman ni Presidente Marcos amo ang mas nagtatak sa panghuna-huna kag tigipuson sa mga Pilipino ilabinigid sa mga natabuan kag nakasaksi kun daw ano kapintas kag mas salimuot ang kabagusan nga sitwasyon sadto. Para sa iban, isa ini sa makabig madulom nga tinion sang aton pungsod kag ang paghimo ni Marcos sa iya kaugalingon bilang diktador. Ini sa pihak sa iya pagwa nga rason kung nga iyagin paidalom ang pungsod sa batas militar amo bangod sa nagaduging sadto nga mga kalakasan dulot sa mga komunista sa pungsod. Iyagin ehemplo diri ang natabo nga Plaza Miranda bombing kag ang paggabot agud nga mapatay ang pinakagamot sang rebelyon kag sumuman pag-uswag sang kabilugan. It was claimed that martial law was the prelude to creating Marcos's new society or bagong lipunan based on his new social and political values.
Proclamation number 1081 matudtuod nga ginpirmahan ni Marcos antes pa man petsa 17 pa lamang sa Setyembre apang ginpagwa o kun ginbutang sa Setyembre 21 bangod sa mga ginapatihan superstitions kag numerology beliefs sang diktador. Kag formal ini nga ginproklamar pagkalipas pa sang duha ka adlaw sang tungang gabi sadto sang Setyembre 23 na pinaagi sa live national television broadcast. As of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Sa idalom sa Proclamation number 1081, may anong ka mga general orders nga ginpromulgate ni Presidente Marcos kasunod sa pagdeklarar sang martial law. Kalikip na diri ang pag-angko niya sang poder sa pagdiriher sang kabugusan nga gobyerno, kalikip na ang mga ahensya kag instrumentalities. Ang pag-exercise sang tanan nga poder sa opisina subong man ang iya papel bilang Commander-in-Chief sang Armadang Kusog sang pungsod. General Order number 2, ang pagdiriher sang sadto sa Secretary of National Defense sa pagpangdakop kag pagkustodiya sa mga individual nga yara sa listahan. Ang pagpatuman sang curfew sa bugos nga pungsod ukon ang pagdumili sang bugos nga pumuluyo nga magwa sa ila puloyan humalin las 12 sang tungang gabi tubtob las 4 sang kagahon. Pagdumili sang paghiwat sang rally, demonstrasyon, kaiban pa nga porma sang group actions, kalikip na ang strikes kag picketing. Even the freedom of the press died during this time. Kag ang pagdumili sang pagpanag-iya, pagtago, kag pagdala sa gwa sang balay sang armas lutang. Initanan ang gingamit ni Marcos kag sa iya administrasyon sa pagbutang sa ila sa pedestal, sa paghimo sa ila luyag nga wala sang may magapamatok, kag kon mayara gid man, ini sila lunsay ginpang lupot sa prisuhan. Rason nga ningin madamo sa magitawag sadto nga political detainees. Ginpang dakop nga wala sang sala apang ginpang patuan lamang sa mga kaso nga wala nila nahimo. Kalikip na di ang famous political detainee nga si sadto Senador Ninoy Aquino Jr. nga antes pa man isa siya sa mga nakaibalo sa sininga plano ni Marcos nga iya gintawag Operation Sagittarius. Wala labot kay Ninoy, madamo pa ang mga naging biktima sang batas militar, mga gingkabig, martyrs of martial law. Ining madulom nga sitwasyon sa aton pungsod nagdugay sa sulod sang siyam ka tuig. Tubtob nga gintapos ini pinaagi sa Proclamation number 2045. Martial law ended on January 17, 1981. Apang ang pagdumala sang diktador wala pa dili natapos kung sa di nagdugay pa tubtob 1986 ang iya pagpungko sa poder nga naglawig sa sulod sang 21 anyos. Sa kanaman, hindi na nila luyag pa nga balikan ukon maeksperiensyahan liwat ang natabo sadtong ginpaidalom aton pungsod sa martial law. Para sa tanan, isa sadto kadako nga leksyon, rason nga kadamaan sa aton ang nangin vigilante na mabinantayon agod maamligan ang aton na angkuna nga kahilwayan. Ano baga ang ating away? What is the cause for all of this struggle? Very succinctly, I believe that no man, how brilliant this man, can dictate the welfare or the direction of million Filipinos. Ang Bombo Radio Philippines nagaupod karon sa pagdumdum sang pumulong Pilipinhon sang pagpaidalom sa aton pungsod sa martial law. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Jazz de Jesus sa Madrigal. May pila ka mga hubulag protesta nga ginapatigayon sa tagsang magdumduman kita sa martial law. I-check nato na karon na dira sa may Old City Hall sa may dalan na Aranata.
Kaya ti kalabanan na daran sa maya Fountain of Justice ang ining protests. 41 minutos ang nakaligad sa Tanangalasan Nueva sa aga kwalabos na ang aton nga tiyampo diri sa pagpangalagad sa Maratonturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 95 dias sa banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko. 95 days to go before Christmas. Sige, updanay kita buwas sa muman sa gihapon ng oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sa makaduha ka beses sa isa